Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ikaduwa nga suspect sa pagpatay sa manunublo sa Binalbagan Catholic College ang nadakpan sa kahapon nga adlaw sa Banwa San Isabela. Nadakpan sa Barangay Tirungan, Banwa San Isabela kahapon si John Paulo Fernandez, 21 anyos, kang residente sa Barangay San Teodoro sa Binalbagan. Sunod sa kay Major Randy Babor, hepe sa Binalbagan PNP, may surrender feelers ang suspect sa iyang pamilya. Gani, ilagi katuan ang iyasini nga ginpanaguan kaupod ang Isabela PNP kag mismo ang iloy man sang suspect. Sunod sa kay Babor, wala nagwa ang suspect sang iya namutikan nga may upod nga pulis ang iya nga iloy, pero nakitaan siya nga nagasakay sa motorsiklo kag didto nagindakop sang mga pulis. Ginako sang suspect nga upod siya sa mga nagpatay sa maestro nga si Tony Lazaga Miyerkules ang kaagahon, pero hindi siya ang nagbuno sa biktima. Patag di Babor, ini ang aligasyon lamang sa suspect pero makabig siya sa gihapon nga principal suspect. Sinigid lamang nga hapon sunod sa PNP, nagtigayo naman nga nagsurrender sa ila ang ikatatlo nga suspect nga si alias Cano. Una nga nadakpan ang 19 anyos nga si John Ray Castino sa bulig sang CCTV video kag saksi sa insidente. Papuli ng maestro sa iyang boarding house kay gikan ini sa Bacolod Miyerkules ang kaagahon. Pagpanaog sa bus, ginsunod siya sa mga suspect kag sang malapit na lang sa iyang boarding house, gin-hold up sang tatlo ka mga suspect. Sunod sa isa sa mga suspect na si John Ray, trip-trip lang ang natabo. Wala sa plano nga patsyon siya o galing kay nagsinggitan na ang biktima nabuno siya ni alias Cano.